Mga kautoran, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Suningit yon, mag-updanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ang titulo o kung title sang aton mga pamalandongan subong nagasiling, si Jesus nagpakilala. Pakilala naton sing maayo kung sino gid si Jesus Christ paagi sa mga ginatudlo sang balaan nga kasulatan. Mas maayo gid nga makilala naton siya kay nagpakilala man siya sa aton, agod nga hindi kita magtalang kung sino gid nga manuluwas ang bagay naton nga tuuhan kag batunon sa aton mga kabuhi. Diri sa Revelation Kapitulo 1, versikulo 8, si Kristo nagpakilala sa iyang pagsiling nga ako amo ang Alpha kag Omega. Nagpakilala siya nga siya ang Alpha kag Omega. Kung sayuron ang nauna kag ang katapusan sang tanan. Siya ang nauna kag ang katapusan sa tanan. Ang tanan nga bagay naghalin sa kamot ni Kristo. Kutod sa pagtuga sang kalibutan, ang aton nga kalibutan gintuga dira nagsugod kay Kristo. Pagsiling niya nga siya ang Alpha kag Omega, nagatudlo nga ang tanan nga mga nabuhat sa idalom sang langit, sa ibabaw sang duta, kag sa idalom sang duta, naghalin kay Jesus Christ. Siya ang nauna, dira nagsugod sa kamot ni Kristo. Kabagdanan nga sa Genesis 1:26, ang amay, ang Diyos nga amay nagsiling, himuon ta o kon naton ang tao katulad sa aton. So hindi lamang isa, hindi lamang ang amay, kundi upod ng anak, kay ang pulong himuon naton. Sa English nagasiling, let us make man in our image. Ang gingamit as damo, may upod. Si sino ang upod sang amay sang iya pagtuga sang kalibutan? Siyempre si Kristo, ang iya bugto nga anak. Kabangdanan nga nagsiling siya, himuon naton ang tao katulad naton. Kag kung padayonon nimo pagtuon ang balaan nga kasulatan sa 1 Kapitulo 1, versikulo 3, nagasiling nga wala sing natuga nga wala mag-agi sa kamot ni Kristo. Kung sa aton pa, ang tanan nga tinuga nag-agigid sa kamot ni Kristo. Kabagdanan nga nagsiling siya, ako ang Alpha kag ang Omega nga kung sayuron ang nahauna, kay dira nagsugod siya ang tanan nga mga bagay nga aton makita sa sining kalibutan. Kag siya amo man ang katapusan sang tanan. So nagsugod kita sa kamot ni Kristo, kag dira man kita magatapos sa kamot ni Kristo. Kung nasusaon naton maayo ang bala na kasulatan, bisan pa ang aton nga kaluwasan, ang kaluwasan sang aton kalag, agod nga hindi kita masilutan sa impierno, dira nagsugod sa kamot ni Kristo. Amo inang kabangdanan na nagsiling siya,
ako ang Alpha kag ang Omega. Dira ang kaluwasan naton nagsugod sa iya. So sa bagay, ang Bible nagatudlo sa aton nga nagasiling wala na sang iban nga manluluwas nga ginpadala sang Amay diri sa kalibutan, diin kita makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag. Ang John 3:6 na nagasiling, kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong nga anak, bugtong isa lang, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya kay Kristo makaangkon sang kaluwasan o kon kabuhi nga wala sing katapusan. So ang aton kaluwasan naghalin dira kay Kristo, kay siya lamang ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang Amay diri sa kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Kagamo man ini ginhambal sa Lucas 19:10. Diri si Lucas nagasiling nga ang anak sang tao kung sa aton pa si Jesus Christ nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga nadula. Kita amo ang nadula tungod sa aton mga pagpakasala, pero si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton. Nagsiling ang Bible nga si Kristo nagahambal, ako ang Alpha kag ang Omega, ang ginsugoran kag ang mangin, katapusan. Ang tanan nagsugod sa iya kag magatapos sa iya ang aton kaluwasan, naghalin kay Kristo kag ini matapos man dira sa kamot ni Kristo. Amo man ini ang ginhambal sang Bible sa Acts 16:31. Ang jailer, soldado nagpamangkot kay Jesus Christ. Siling sang soldado, Sir, ano ang buhaton ko agud maluwas ako? Ang ginpamangkot niya amo si Jesus Christ, kag si Jesus Christ naghambal sa iya, magtuo ka, o kung si San Pablo naghambal sa iya, magtuo ka kay Ginoong Hesus agod maluwas ikaw kag ang imo panimalay. Akon suliton sing maayo, may isa ka priso nga na priso nga amo si San Pablo, kag may isa ka soldado nga nagbantay sa iya, kag ini nga priso nga amo si San Pablo, ginpriso siya, hindi nga nakasala siya, kundi tungod kay nagpangwali siya sa mayong balita sang kaluwasan, kag ang gwardya nagpamangkot kay San Pablo, Sir, anong buhaton ko agud maluwas ako? Silin ni San Pablo sa iya mo ini, magtuo ka kay Ginoong Hesus agud maluwas ikaw kag ang imo panimalay. Interesado si San Pablo nga ini nga soldado maluwas, hindi lamang nga siya maluwas kundi ang tanan nga membro sa iyang panimalay. Kagamoy na ang gusto sang Dios nga hindi lamang ang ginikanan amo ang makaangkon sang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo, kundi nga ang tanan nga mga membro sa panimalay dapat man makaangkon sa kaluwasan agud nga opdanay man kamo diri sa dota kag opdanay man gyapon kita dito sa langit, tapos nga kuwaon kita sang Dios sa sininga kalibutan okon sa sininga dota kag iya kita dito litunon sa langit. Koopdanay man kita diri sa dota kag mangin mag-obdanay man kita dito sa langit kon ang tanan nga membro katapo sang panimalay makaangkon sang kaluwasan
paagi sa pagtuo kay Kristo. So ang aton nga kaluwasan sa pagsiling ni Jesus Christ nga ako ang Alpha kag ang Omega, nagahambal siya nga ang kalawasan, dira nagsugod sa iya, kay siya ang manuluwas, kag ang aton kaluwasan, dira man magatapos sa kamot ni Kristo. Ti san o matapos ang kaluwasan, san o magasira ang kaluwasan, karon iya nga mga inadlaw, ang kaluwasan bukas pa para sa tanan, open para sa tanan. Kabangdanan nga si Kristo nagpanawagan, siling niya, kari kamong tanan nga ginabudlayan kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papangwayo nakon kamo. Ginaimbitar ni Kristo ang tanan nga mga tao nga magbiya sa ilang mga sala kag magbalik, magdangop kay Kristo, agod nga mapatawad kita sang aton mga sala. Kag ang Bible nagahambal sig maathag nga nagasiling nga kun aton lamang ituad, ikonfesar, hinulsolan ang aton mga sala, si Kristo magapatawad kag magatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan, kay ang iyang hamili nga dugo nga nagtulod dito sa cross sa tiyon nga ginlansang siya, may gahom sa pagtinlo sang tanan naton nga kaluwaan nga kalautan kon kita maghinulsol sang aton mga kalapasan. So ang aton nga kaluwasan magatapos sa kamot ni Kristo sa tion sa iyang pagbalik liwat sa kalibutan. Subong bukas ang kaluwasan para sa tanan. Pero siyang pagbalik sa sininga kalibutan, ginapaabot naton nga siya magabalik. Sa iyang pagbalik, sirado, sirhon sang Dios ang kaluwasan. Kaya nagsiling ang Bible nga si Kristo magabalik sa paghukom sang tanan nga mga tao sa kalibutan. So hindi na iya adto tion sang kaluwasan, kundi tion na sa paghukom, sirado na. So karon amo ang adlaw sang aton kaluwasan. Ang kaluwasan magasugod sa kamot ni Kristo, kag magatapos ang kaluwasan sa tion nga magabalik siya liwat sa siling kalibutan, kay ina nga adlaw sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, amo na ina ang adlaw sa paghukom. Hukman niya ang tanan nga pungsod, hukman niya ang tanan nga mga katawan, kag ina nga tion hindi na amo ang adlaw sang kaluwasan, kundi karon amo ina ang ginhambal niya nga karon amo ang adlaw sang kaluwasan. So ang aton kaluwasan magasira kag matapos na ina sa tion pagbalik ni Kristo, kay ina na amo ang tion sa paghukom sa aton nga mga katawhan. Ang ikaduha nga kaulugan sang pagsiling niya, ako ang Alpha kag Omega, amo ini nagatudlo man sa aton nga ang Dios wala nagabalhin, ang Dios wala nagakambyo. Kagamo ni ang ginhambal niya sa Hebrews 13:8 nga nagasiling, I am the same yesterday, today, and forever. Amo man siya sang una, amo man siya subong, kag amo man siya sa palaaboton. Sang una, ang Dios nagahigugma sa aton, kay amo ina ay ang kinugali. Subong ginahigugma man sang Dios ang mga katawhan, kag ang mga katawhan sa palaaboton
ginahigugma man sang Dios, kay siya amo ang Dios nga wala nagabalhin-balhin, hindi hukas-hukas ang utok nga parehas sang tao. Pagsiling niya gali nga ako ang Alpha kag ang Omega, nagatudlo man nina nga ang Dios wala nagaliwat-liwat, wala nagabalhin ang iyang balatyagon sa mga tao. Ginpatawad niya ang mga tao sa ang una, patawaron man niya kita subong sang aton mga sala, kag patawaron man niya gihapon ang mga tao sa palaboton. Ang Dios wala nagabalhin sang iyang batasan kag kaugalingon, ang iyang kinaugali wala nagabalhin. Busa makasalig kita sina nga Dios, kay siya wala nagabalhin nga hindi parehas ang tao, nga kung kaysa kita ang mga tao, ang huo naton sang una nag-aagi nga tuig, hindi na subong ang huo sang una, hindi na karon. Kag sa palaboton lain naman, nagakambyo-kambyo ang aton utok, hindi sina amo ang Dios. Ang Dios iya wala nagabalhin, unchangeable ang mind sang Ginoo, una sang Dios wala nagakambyo-kambyo. Amo man siya sa una, the same yesterday, today, and forever. So masaliga naton siya nga aton gid nga manuluwas, tungod kay ang Dios iya wala nagabalhin ayang pagtratar sa mga tao. Halin sa una subong kag sa palaboton parehas man gyapon. Ginahigugma kag ginapatawad niya ang tao sa una, ginahigugma kag ginapatawad niya ang mga tao subong, kag higugmaon man sang Dios ang kagpatawadon sa ila mga sala ang mga tao sa palaaboton. Ang ikaduha nga pagpakilala ni Kristo siyang kaugalingon, siya nagsiling, ako amo ang puno sang ubas. O permiro nagsiling siya, ako ang Alpha kag ang Omega, ang nauna kag ang katapusan sang tanan. Karon nagsiling naman siya, ako ang puno sang ubas kag kamo ang mga sanga. Ini makita nimo sa John chapter 15 verse 5. Si Kristo amo ang puno, kita ang mga sanga. Kag nagsiling siya, pabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin sa inyo, agod nga makapamunga kamo sang madamo. Kay kun wala ako, wala kamo sang sarang nga mahimo sa inyong kaugalingon. So tanaw naton dre, imagine naton ang puno sang ubas, siya amo ang puno, kita amo ang mga sanga, kag nagsiling siya, pabilin kamo sa akon, agod nga makapamunga kamo sang madamo. Wala sing sanga nga utdon nimo kag isiparar sa puno nga magapamunga, mapatay ina nga sanga. Tungod kay Kristo amo ang puno, kag kita ang mga sanga, dapat nga magpabilin kita permi kay Kristo. Kay nagsiling siya, kung wala siya, wala kita sing sarang mahimo. Kung hindi kita magpabilin, magangot sa puno, hindi kita makapamunga sang Diyos nun nga sahi sa mga bunga. Hindi kita makapamunga sang espirituhanon nga bunga. Amo ina nga nagsiling siya, pabilin kamo sa akon. So hindi kita magpalayo sa Ginoo. Nga ano ang makapalayo sa tao sa Dios? Ang makasiparar sa aton halin sa Dios amo ang aton nga sala. Ang aton nga sala
nagapahilayo sa aton sa Dios. Kung makasala ako subong, ang akon kabuhi malayo sa Ginoo. Magpakasala naman ako buwas, nagalayo, kabangdanan nga nagasiling ang Bible, nga dapat naton hinulsulan ang aton mga sala. Kaysa aton paghinulsol, kung nahilayo na kita sa Dios, nagabalik kita sa Dios, kag magangot, kag magpabilin, dira gihapon sa iya. Ina kon aton nga talikdan ang sala, kag magbalik sa Ginoo. Ang matutod nga paghinulsol amo ang pagbiya sang sala kag pagbalik kay Kristo. Ang nakasiparar sa tao amo ang sala. Ang Bible nagasiling, ako ang puno sang ubas, kamo ang mga sanga, pabilin kamo sa akon. Siling sang Bible, agod nga makapamunga kamo sang espirituhanon nga mga bunga sa inyong kabuhi. Ano nga sahi sang bunga ang nagagwa sa aton mga kabuhi subong? Ano ang makita? Tawhanon nga bunga o kon Diyos nun nga bunga? Ari sa Galacia 5:22 ginmensyonar ang bunga sang balaan nga espiritu. Nagasiling siya di Galacia 5:22, ang bunga sang balaan nga espiritu nga nagapuyo sulod sa aton tagipusoon, amo ang gugma, kalipay, paghidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagpainuboson, pagkamapainuboson, kag pagpugong sang kaugalingon. Okay, ang una nga tatlo, amo ini ang aton tutukan sing Mayo. Ang bunga sang balaan ng espiritu amo ang gugma. Ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, nga higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga hunahuna. Higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga tagipuson. Higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga kalag. Kag higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga kusog. Inaamo ang bunga sang balaan nga espiritu. Kung ang balaan nga espiritu ara na sa aton, kag kita nagaangot, nagapabilin kay Kristo, magabunga sang paghigugma sa Dios naton nga amo ang una nagahigugma sa aton. Kag ikaduha dre nagasiling siya, kalipay magagwa sa aton kabuhi, ang Dios nun nga kalipay. May duha ka klase sang kalipay, kalibutanon nga kalipay. May mga tao nga malipayon sila kung makainom kag mahubog. Grabe na ang kadlaw nila, harakhak nila, malipayon sila, pero ina makabig nga kalibutanon nga kalipay. Pero may ara man iyang mga tao nga nagabunga ang balaan ng espiritu sa ilang kabuhi. Malipayon sila sa pag-alagad sa Ginoo, bisan may mga problema, bisan wala sang kwarta, wala na gani kon kaisa sang kalanon, pero sa gihapon pagkaabot sa Domingo, bisan wala ka pamahaw, malipayon sa pagkadto sa simbahan kag sa pagdayaw pagsimba sa Ginoo. So ang bunga sang balaan nga espiritu amo ang kalipay. Pero ang iba niya nga tao, bisan damo kwarta, wala magani sila kalipay sa pagsimba, kundi ang ilang kalipay amo ang pagkadto dito sa merkado, sa mall, paglagaw-lagaw. Kalibutanon nga kalipay, lain kaysa Diyos nun nga kalipay. Okay, ang iba niya malipayon lamang kung damo kwarta. Pero ang ginasiling dire,
nga bunga sang espiritu nga amo ang kalipay, bisan way ka kwarta, malipayon man ikaw gihapon dira sa Ginoo, bisan damo alantoson siya nagahimaya, nagakanta kag nagasimba sa Ginoo, kay ang tuburan sang kalipay nga ara sa sulod sa iyang tagipuso nagaibwal kay ang balaan nga espiritu ara sa iyang kabuhi kag nagbunga sa iyang kabuhi ang ginasiling nga bunga sang balaan nga espiritu nga amo ang kalipay. Kag ikatatlo nga bunga nga na-mentionar sa isang balaan nga espiritu amo ang paghidait. Okay, may duha ka klase sa mga tao aton nga tan-awon. May mga tao nga troublemaker. Bisan diin lang siya para away siya. Ginaaway niya ang iban. Dugay-dugay dito na sila sa Barrio Captain. Kadto na dito sayo na troublemaker. Okay? Pero ang bunga yan sa balaan ng espiritu naghalin sa Diyos. Ang Diyos ginatawag nga prinsipi sang paghidait. Si Kristo ginatawag prinsipi sang paghidait. Kagunina nga prinsipi sang paghidait, nabaton mo na sulod sa imong tagipusoon, then ikaw ang tao nga makabig peacemaker. Ikaw ang nagapaluntad sang paghidait sa imong mga silingan kag sa mga katawhan kaupod nimo sa imong ulubrahan. Ikaw ang nagapaluntad sang paghidait, ina bunga sang balaan nga espiritu nga yara makita nga ginatudlo sang Bible kag ina matabo lamang nga magapamunga kita sang espirituhanon nga bunga kung kita nagapabilin kay Kristo kag siya nagapabilin sa aton. Ako ang puno sang ubas, siling ni Kristo, kamo ang mga sanga, ang nagapabilin sa akon, magapamunga sang espirituhanon nga mga bunga nga makita nato na pagkit sa balaan na kasulatan. Kay katatlo dire nagpakilala si Kristo nga siya amo ang tinapay sang kabuhi. Siring niya sa John chapter 6 verse 35. Siring niya, ako amo ang tinapay sang kabuhi. Ang nagakaon sang akon unod kag nagainom sang akon dugo, makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Mabug-at ini nga pululungon tungod kay wala man sing tao nga nagakaon sang unod ni Kristo, kag wala man sing tao nga nagainom sang iya dugo. Pero amo ini ang ginambal niya. So aton ini interpretahon sing maayo, kay ginhambal niya di siya ang tinapay nga nagaling sa langit, nga naghatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay, balik ta anay sa tinapay. Ining tinapay pagkaon. Kung kaonon mo ang tinapay ti mabusog ka, agod mabuhi ang imo nga lawas. Okay, ibutang ta sa espirituhanon nga bagay. Si Kristo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit, nga nagahatag sang kabuhi. Ang ginhambal niya di nga kaon kung sa aton pa tuuhan kag batonon nimo siya sulod sa imong tagipusoon. Amo ina ang gusto ni silingon nga ang magakaon kag magainom sang akon dugo, makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit. Kag kung sa aton pa
ang pagkaon kag pag-inom amo nga magtuo kita kag buksan naton ang aton kabuhi kag pasudlon batonon naton si Kristo sulod sa aton mga tagipusoon. Kamo ini ginhambal ni John chapter 1 verse 12 nga nagasiling nga ang tanan nga magatuo kag magbaton kay Kristo mahimo nga mga anak sang Dios. Kung mga anak na kita sang Dios, nagkalaluwas na kita kag tungod kay iya kitang mga anak den magapuyo kag kita sinang langit ngayang balay nga ginaman para sa tanan niyang mga kanakan nga nagtuo dira sa iya. So siling naton mabudlay ini nga pulong nga nagasiling ako ang tinapay nga naghalin sa langit nga nagahatag sing kabuhi kag ang magakaon sang akon unod siling ni Kristo makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Nga kung sa aton pa ginambal ko na suliton ko lang agud matagid ang pagkaon kag pag-inom sang dugo nagapaintsindi kag nagatudlo sa aton nga dapat naton siya tuuhan kag batonon sulod sa aton mga kabuhi. Ina katulad nga pagbaton nimo ginkaon kag ginpasulod mo ang tinapay sa imo nga lawas. Mga kautoran, ini nga ginpakilala ni Kristo sa aton. Suliton ko bagid nagsiling siya, ako amo ang Alpha kag ang Omega, ang ginsuguran kag ang katapusan sang tanan. Kag nagsiling siya, ako amo ang puno sang ubas, pabilin kamo sa akon kag ako magapabilin sa inyo agod nga makapamunga kamo sang espirituhanon sang Dios nun nga sahi sang pagkabuhi. Kag nagsiling sa ikatatlo, ako ang tinapay sang kabuhi, ang magakaon sang akon unod kag magiinom sang akon dugo makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan dito sa langit. Kag ina nakapaintsindi nga dapat naton siya tuuhan kag batonon. Pagbaton nimo katulad nga ginkaon kag ininom nimo ang iyang dugo nga nagatinlo sang tanan naton kalapasan sa sining kalibutan. Hindi naton masaysay ang tanan nga gintudlo ni Kristo na nungod siyang kaugalingon, pero at least sa siningation nakilala naton siya sing labing maathag nga siya amo ang aton nga manulwas. Si San Pablo naghambal kay Timoteo. Okay, si Timoteo katulad sang bata ni San Pablo nga iagid ginautitid sa pagtudlo sang pulong sang Ginoo. Kag ini nga Timoteo nagsiling kag iyang sulat nakita sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12. Nagsiling si Timoteo, nakilala ko ang akon ginasaligan. Si Kristo nagpakilala sa aton kung sino siya, kag si Timoteo nakaintindi kag nagsiling siya, nakilala ko ang akon ginatuohan nga siya masaligan sang tanan nga akon gintugyan sa iya. Si Timoteo gintugyan niya ang iyang bugos nga kabuhi dira kay Kristo, ang iyang lawas, ang iyang kalag, ang iyang espiritu gintugyan niya kay Kristo. Kag nagsiling siya, masaligan siya, nagasalig siya kay Kristo, nga ina nga Kristo nga nakilala niya sarang makatipig sang tanan nga gintugyan niya dira sa kamot
ni Kristo. Kag dapat nakilala man naton si Kristo katulad sang pagkilala ni Timoteo. Pero kung mga kautoran, hindi mo pagkilalahon si Kristo nga imong manuluwas sa sini nga kalibutan sa adlaw sang paghukom, hindi man niya ikaw pagkilalahon. Bisan magasiling pa ang tao, Ginoo dito sa duta, nagapangnudlo man ako to, nagapanghatag man ako to sang akon kwarta dito sa kalibutan, nagabulig man ako sang mga masakiton agon mag-ayo sila. Siguro ginahimo nila ina ang mga ayo nga bagay nga nagahuna-una sila nga amo ina ang makaluwas ang ilang kalag. Mga utod, hindi ina makaluwas sa aton. Ang aton manuluwas amo si Kristo. Then tapos kita maluwas paagi sa pagtuo kay Kristo, magahimo na kita sang Diyos nun ngay likoton kay man. Tapos na kita maluwas. Kung hindi mo pagkilalahon si Kristo nga imong Ginoo kag mangluluwas sa sininga duta sa adlaw sang paghukom, hindi man ikaw pagkilalahon ni Kristo sa tubangan sang iya amay, magasiling si Kristo, wala ako makakilala sa imo. Kung ano ang himuon naton kay Kristo sa sininga duta sa adlaw ng mga tubang kita kay Kristo sa tion sa paghukom, amuman sina ang iyang pagabuhaton sa aton. Kung igasikwa niya naton siya sa sininga kalibutan, isikway man niya kita sa tion nga kita magapangatubang siya sa adlaw sang paghukom. So dapat nga sa sininga tion magpaubos kita sang aton kaugalingon, kilalahon naton si Kristo nga aton manluluwas kay nagpakilala siya sa aton. Kag sa kun aton na siya makilala nga aton manluluwas, kag wala na sing iban nga manluluwas nga makaluwas sa aton, then isurrender naton ang aton kabuhi sa iya. Buksan naton ang aton mga tagipusoon. Tuuhan kag batono naton siya karon dayon kay buwas basi uli na ang tanan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat. Kag kabayan ang Dios magpakamayo sa atong tanan.